Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon kag sila nagapadayon sa gihapon. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of your creation. We have not been good stewards of nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in the increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made, most especially the storm that is coming. Protect the Filipino people. Spare us from numerous deaths and damages from Typhoon Odette coming our way. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. To all Star Nation and to Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and to Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 8 minutos sa nakaligad sa tak na ang Saga. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition isang DYWB Bombo Radio Bacolod. At sa Biyernes, Disyembre 17, 2021. Kagaron sa ito na mga pangulong dinilaan sa top story of the day. Baguio Odette, yara na sa Panay Gulf. Ulingan na si Platania, yara sa 75 kilometros sa southwest sang syudad, sang Iloilo. Sa mga nagapangulo nga balita lokal, motorista ka mga papauli na sa ilang balay. Patay matapos matumbahan sang kahoy samtang nagabiyahe sa syudad sang Nakalota, kaina sang kaagahon. Masobra sa 5,000 ka mga residente sa Negros Occidental nag-evacuate kadungan sa pagwaswas sang Baguio Odette. Dako nga bahin sang Negros Occidental wala sang supply sang kuryente bangod sa Baguio. Masobra sa 500 ka mga pamilya sa Bacolod nag-evacuate man bangod sa marain nga panahon. Department of Social Services and Development nagabantay sa mga evacuation centers sa Bacolod. Duha ka mga mangingisda nga namising sa Banwa sa Binalbagan na rescue nga hilway sa katalagman. Mayor Isko Moreno nagpaandam batok sa mga promisa sa mga kandidato sa tiempo eleksyon. Sa mga nagapangulo nga balita national, masobra 18,000 ka mga residente sa Giwan na Eastern Samar nag-evacuate bangod sa Baguio Odette. Numero sa evacuate sa nagranain nga bahin sang Pilipinas naglapaw na sa 90,000. Dako nga bahin sang Cebu nag-eksperyensya sang power outage matapos ang paglabay sang Baguio Odette.
Samtang sa mga nagapangulo nga balita international, US President Joe Biden nagpasalig nga sabton sang federal government ang emergency works sa Kentucky nga ginlabayan sang buhawi. Balita sa negosyo, grupo sa mga negosyante nagaduso nga paliputon na ang antad sang empleyado kag customer sa restaurant kag establishmento. Balita sinampang rain or shine ni Lasso Painters daog batok sa Phoenix sa PBA Governors Cup. Kag sa balita sa entertainment finale sa Miss World 2021 karon kun tani sa gabi hindi madayon. Kag sa balitang espesyal, official residence sa Prime Minister sang Japan ginakabig nga haunted gani wala ginistaran sang pila ka leader. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 10 minutos lang nakaligad sa takdang si Zaga. Ang amo nga pag-abi-abi sa inyo di man kamo nga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental nga nakatutok na nagapamati nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilisuan sang inyong mga radyo kag sumungman sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide paagi sa Facebook Live kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kag karon sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Pons, Espino. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello. Kadto kita sa mga detalye na unak sa lakat sang panahon. Ang sentro sang mata ni Typhoon Odette ang nakabase 75 km southwest sang syudad sang Iloilo. Ini may maximum sustained winds nga 155 km kada oras malapit sa sentro kag gustiness nga tubtub sa 235 km kada oras kag central pressure nga 900 HPA. Ini nagapadulong westward sa 35 km per hour. Ang hangin ang mabaskog nga posible nga mag-extend tubtub 480 km nagikan sa sentro. Yara sa tropical cyclone wind signal number 3 ang northern portion sang Palawan nga ginalakipan sang El Nido, Taytay, Araceli, Dumaran, Rojas, San Vicente, Puerto Princesa City, lakip na Cagayan Silio kag Cuyo Islands. Lauman ang mabaskog nga pagulan sa Western Visayas, Palawan, lakip na ang Calamian, Cuyo, Cagayan Silio Island kag Negros Oriental. Kasarangan tubtub mabaskog kag kun kaysa makusog ang pagulan ang mabatyagan kag malauman sa Bicol Region, Zamboanga Peninsula, Quezon kag nabilin nga bahin sang Mimaropa. Mahinay, tubtub baskog nga pagulan ang lauman sa Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Caraga, Northern Mindanao, Aurora, Lanao del Sur, kag nabilin nga bahin sang Visayas. Sa Visayas naman, Guimaras, southern portion sang Iloilo, gilalakipan sang syudad sang Iloilo, Pavia, Leganes, Santa Barbara, San Miguel, Alimujan, Cabatuan, Maasin, Lucena, Zaraga, Dumangas, Leon, Oton, Tigbawan, Igbaras, Tubungan, Gimbal, Miag-Aw, San Joaquin. Southern portion sang Antique nga ginalakipan sang San Remigio, Patdungon, Sibalom, San Jose, Belison, Hamtic, Tobias Fournier, kag Aninii. Central kag southern portion sang Negros Occidental nga ginalakipan sa mga masunod: Bago City, Bacolod City, La Castillana, La Carlota City, Pulo Pandan, San Enrique, Valladolid, Pontevedra, Hinigaran, Nueces Padilla, Isabela, Binalbagan, City of Himamaylan, City of Cabancalan, Kawayan, Ilog, Candoni, Hinubaan, City of Sipalay, kag ang central portion sa Negros Oriental nga ginalakipan sang Basay City sang sa Basay, City of Bayawan, Mabinay, Ayon, Tayasan, Himalalod, kag La Libertad. Samtang, yara naman sa tropical cyclone wind signal number 2 ang mga masunod sa Luzon, the southern portion sang Oriental Mindoro nga ginalakipan sang Bansod, Bulalakaw, Rojas, Bungabong, Mansalay, southern portion ng Occidental Mindoro, Romblon, the southern portion of Masbate, ang central portion ng Palawan, lakip ng Kalayaan, kag Calamian Islands. Samtang sa Visayas naman, yara na lakip ang Aklan, Capiz, ang nabilin nga bahin sa Antique, the rest of Iloilo, the rest of Negros Oriental, the rest of Negros Occidental, Cebu, Siquijor, kag ang western portion sang Bohol. Yara naman sa tropical cyclone wind signal number 1 ng mga masunod sa Luzon, Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, the rest of Masbate, lakip ng Ticao, kag Burias Islands, Marinduque, southern portion sang Quezon, ang nabilin nga bahin sa Occidental Mindoro, lakip ng Lubang Islands, the rest of Oriental Mindoro, the rest of Palawan, kag Batangas, kag sa bahin naman sang Visayas,
Yarang Eastern Samar, Northern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, kag the rest of Bohol. Sa Mindanao naman, Dinagat Island, Surigao del Norte, Agusan del Norte, Misamis Oriental, Camiguin, Lanao del Norte, Misamis Occidental, Northern portion sang Zamboanga del Norte, kag ang Northern portion sang Zamboanga del Sur. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 15 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa nagapangunang balita lokal. Patay ang isa ka lalaki matapos na dagdagan sang kahoy samtang nagamotor sa Barangay 1, La Carlota City, Negros Occidental pasado las 2 kainasang kaagahon. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Mayor Rex Halandoon, dead on the spot ang isa ka lalaki nga sa karon wala pa makilalan matapos na dagdagan sang kahoy samtang nagamotorsiklo kainasang kaagahon. Suno kay Halandoon, mapauli na kuntan isa ka barangay ang biktima nga nagatrabaho sa isa ka kompanya pasado las 2 sang kaagahon sa nadagdagan ini sa isa ka kahoy bangod mabasko ga hangin. Wala gid natabangan ang lalaki kagin bawian sang kabuhi. Sunod sa alkalde, mas sobra isa ka gatos ka pamilya nag-evacuate humanin kagabi kag halos sa tanan nga barangay sa La Carlota ang naapektuhan. Wala naman sa may nagluntad nga pagbaha bangod hindi man mabasko ang pagulan kag makusog lamang ang hangin. Sunod diri, wala man sa problema sa mga evacuees bangod nakahanda man sila sa mas sobra 1,000 ka mga food packs. Sa karon na sunod sa iyan nagahulat na lamang sang clearance nagikan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office agod makapanagtag sang food packs sa nagkalain-lain nga mga barangay. Wala man sang kuryente sa bilog nga banwa humalin kagabi apang bukas ang ila City Hall kag government offices nga mayra sang generator agod sarang makatawag ang mga pumuni kag makapanawag sa ila pamilya kag makahibalo nga maayo ang ilang nga sitwasyon. May fatality, may isa di kapatay nga obrasi sa kompanya nadagdagan kahoy, nga motor siya natumbahan sa sang kahoy so naigo gid siya. Dead on the spot siya, no? Sa bagulan na mo na expected niya gindala sa morgue. So, para mo kumila ng report sa fatality na ton diri sa La Carlota. Sila Carlota City Mayor Rex Halandoon. Sa dugang pa naton sa nga mabalita, 82 ka mabarangay kag 5,650 ka mapamilya ang gin-evacuate sa 25 ka local government units sa Negros Occidental ang gin-evacuate alas 2 sang kaagahon. Suno sa pinuno sa Provincial Disaster Management Program Division o kon PDMPD. Sa interview sa Bombo Radio ka Dr. Sifar Gerhard Kailian, ginpahayag sa nga santo sa report sa ginpadala sa mga LGUs. 5 ka mabarangay ka 86 ka mapamilya ang nag-evacuate sa Escalante, 110 naman ka pamilya sa Sagaya, pulo ka mga barangay kag 236 ka pamilya kag 1,189 ka mga individual sa siyudad sang Silaya. Isa ka barangay kag 50 ka pamilya sa Nigaran kag isa man ka barangay kag 387 ka mga individual sa siyudad sang Himamaylan. Samtang 76 man ka mga individual ang gin-evacuate sa isa ka barangay. Sa Kawayan 200 ka pamilya kag 3 ka barangay. Sa Talisay 3 ka barangay, 842 ka pamilya kag 3,308 ka mga individual sa Victorias kag 7 ka mga barangay. 140 ka mga pamilya kag 503 ka mga individual naman ang sa Banwa sang Isabela. Sa Salvador Benedicto 79 ka mga pamilya kag 319 ka mga individual ang gin-evacuate. Sa Banwa sa Pulopandan 14 ka mga barangay, 354 ka mga pamilya kag 1,256 ka mga individual ang napadulong sa evacuation center. 652 ka mga pamilya sa Escalante, 549 ka pamilya sa Sipalay, 184 ka pamilya sa San Carlos City, samtang sa Idobaan 9 ka mga barangay kag 339 ka mga pamilya ang nag-evacuate na. 37 naman ka mga pamilya kag 110 ka mga individual ang nag-evacuate sa Moises Padilla, 5 ka mga barangay, 93 ka pamilya kag 305 ka mga individual sa La Carlota City. 60 ka mga pamilya sa Cabangcalan City, 116 ka pamilya sa Ilog, 7 ka barangay sa Cadiz, 284 ka pamilya kag 1,097 ka mga individual. Sa Manapla, 4 ka mga barangay ang nag-evacuate kag 119 ka mga pamilya, 180 naman ka pamilya ang nag-evacuate sa Valladolid. Sa La Casiliana, 3 ka mga barangay kag 47 ka pamilya ang nag-evacuate. Sa Banwa naman sang Pontevedra,
127 ka pamilya kag 238 ka mga individual ang padulong sa evacuation centers. May report man nga damage to infrastructure kapag kaguba sa mga pamalaya sa Ibi Magalona, samtang may nagluntad man nga landslide sa La Carlota City apang wala sang casualty. Sa Banwa sa Pulupandan nadaganan sang kahoy ang isa ka tricycle. Suro kay Kailian may mga gin-report nga missing apang sa karon hindi pa ini verified kag ginapaymuan pa sa official report antes sa pagwaon. Ang LGUs affected sa Subo, naka-report is 25 LGUs, 82 identified barangays, and for the number of families is 5,650. So sa Escalante may 5 ka barangay, 86 families in evacuation center. Ang atong nasagay may 9 barangays with 410 families affected sa evacuation center. Si PD-MPD Head Dr. Sifar Gerhardt Kailian. Hindi magnubo sa 400 ka mga pamilyang nag-evacuate sa Banwa sang Kawayan kadugan sa paglabay sang Bagyo Det. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Mayor John Ray Tabuhara, nagsugod ang pagmadlo sang hangin kagabi kag nagtupa naman ang ulan. Kahapon pa lang ginpatuman ang preemptive evacuation sa mga coastal barangays labi na sa poblasyon, Isyo, Gilhungan, Tiling. 198 ka mga pamilyang nag-evacuate sa poblasyon kag 200 naman sa barangay Isyo kung saan naka-standby man sa evacuation center sa mga personnel sa DSWD kag Municipal Health Office. Sa karon puno naman ang Kawayan National High School kag Kawayan Elementary School, samtang ginpayag naman sa pamunuan sa Central Philippines State University nga bukas sila nga magbaton sa mga evacuees. Ang Banwa sa Kawayan na ginabugusan sa 13 ka mga coastal barangays kag mga residente mismo ang nagboluntaryo nga sila ang mag-evacuate. Ginamonitor man sa karon ng mga higher barangays bangod may lugar diri nga prone sa landslide. Ang team sang Kawayan MDRRMC nagpulaw man tubtub mag-aga agud magbantay sa halit sang bagyo. Location sa evacuation center sa puno na ning mo nga Kawayan National High School as well as ang Kawayan Elementary School. Naman, no? So ang amon nga sa Philippine State University, kasalamat ko sa mga district supervisors ning principals kay prepared tanan, open man tanan ang schools. Ready man nag-cater sa mga tao subong. Si Mayor John Ray Tabuhara sang Kawayan, Negros Occidental. Samtang hindi magdubo sa 50 ka mga pamilya ang nag-evacuate sa Banwa sa Moises Padilla kadungan sa paglabay sang Bagyo Odette kagabi apang wala na respondihan sa rescue team. Ang pila ka presidente nga nagapangayo sang bulig. Una diri nagpanawag sa Bombo Radio si John Ray Hernandez, nagatrabaho bilang driver sa Bacolod. Agod di panawagan sa mga responders nga rescuehon ang iyang pamilya sa Barangay Crossing Magallaon bagod ginbaha na ang ilang balay. Sa pagpayangos sang Bombo Radio kay Reynald Jorige, ang pinuno sa Moises Padilla Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, hindi kailangan makagwa ang ilang team bagod delikado ang kakusog sang hangin. Kalabanan nga mga residente ang nag-evacuate ang nagikan sa Barangay 1 nga malapit sa Binalbagan River. Mahirap man sang nagikan sa Barangay 4, Barangay 3 kag Inulingan. Wala naman sang report nga injuries sa mga nag-evacuate. Kay kagina alimpas sang temprano nag-operate na kita conduct preemptive evacuation. Sa subong nga sitwasyon kung mga area nagakinanglan, subong perti ka bastog sa hangin, nagkatumbang kahoy, so kadelikado para sa aton nga mga tao, hindi na safe para sa aton nga mga tao nga magtrabaho pa sa guwa. So mo nang pinaka-feasible nga may mo naton subong amo ang pag-tap sa aton nga mga barangay officials kaysa lapit na sila nga daan kagara sa area. Si Reynald Jorige, ang head sang Moises Padilla LDRRMO. So naman sa kay Mayor Ella Celestina Garcia Yulo, madamo nga poste sang kurente kag puno sang kahoy ang natumba sa dalan gani hindi makalamaya ang masalakyan sa rescue team. Bagod sini nagpanawagyan ang alkalde sa residente nga hindi na lang magwa sa balay bagod mas mabaskog ang hangin nga dala sang bagyo kun ipaanggid sa ulan. Hindi nagit kami kagwa sa Barangay 1, damo sang poste kag kahoy nga nagkalatumba. Tamon tubang balay to, panawag ko to sa bata ko na tumba man to ang sa tubang balay ng mga kahoy. Gabalabag sa dalan. Hindi na to malambot ang hindi na to kalambot ang salakyan. Si Mayor Celestina Conela Celestina Garcia Yulo sang Moises Padilla, Negros Occidental. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligid sa atak na kadasay sa aga sa iban pang balita lokal. Pila ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental ang naka-eksperyensya sa power interruption bangod sa Bagyo Odette. Santo sa data ginpagwa ni Dr. Sifar Gerhardt Kailian, pinuno sa Provincial Disasters Reduction o Provincial Disaster Management Program Division. Nagluntad ang brownout sa San Enrique
Enrique, Sagay City, Salvador Benedicto, Toboso kag Escalante, samtang sa Banwa sa La Castillana may duha ka balay nga nagguba kag 16 ang partially damage, samtang naguba man ang river wall kag may eroded steel bars. May gamay man nga landslide sa sitio San Juan ng Tawon, Barangay Gimbalaon, Siray City kag duha ka pamilya ang apektado. Pero kay kailian wala man sa nalitan sa nasambit nga pamilya kag sila ang nagatener sa karon sa evacuation centers bangod ginakabig ang Bagyo Det bilang third strongest typhoon. Sulod sa pag-asa, may rasang Virtual Emergency Operations Center ang Negros Occidental kung sarin naghatag sang latest report ang tagsa ka mga LGUs samtang mayara pa sang supply sang kuryente. Suspendido naman ang trabaho tubtub subong adlaw bangod sa Bagyo Odette. May mga outage man kita or brownouts. No? Subong ang San Enrique, Oo. ang Sagay, ang DSB, ang Tubuso, kag ang Escalante. No? May brownout sila subong. Kag may na-monitor kita nga mga damages house. No? Ulang gini nag-abot ng mga information. Sa Robles, no? Duha ka totally damaged, 16 ka partially damaged. Kag may river wall, no? Ang portions ng river nga na partially damaged. No? Kag may mangita mga eroded steel bars dito sa may La Castillana. Ang dugang pagpahayag ni Dr. Zifar Gerhard Kailian, ang pinuno sa Provincial Disaster Management Division. Wala sang kuryente sa Bacolod City kay pila ka bahin sa Negros Occidental bagod madamo sa malinya ang nagtrip suno sa Regional Corporate Communication Officer sa National Grid Corporation of the Philippines Visayas. Sa interview sa Bombo Radio kay Michelle Vicera, ginpahayag sini nga wala gid sa kuryente sa bilog ng Negros Oriental subong man sa Bacolod tubtob sa San Enrique nga nagserbe o kon nga nagaserbe diri ang Seneco kag ang Noseco. Suno sa iya may bahin man sa Kabankalan nga wala sang kuryente. Suno kay Vicera kun magkanay-kanay kag luwas nga ang palibot pagalatawon sa mga personnel ang damage bangod posible nga natumbahan sang kahoy ang linya. Ginaluman nila sa karon nga maramo sang nagkalatumba nga kahoy gani nakaangkon sang power outage. Suno sa iya kon makagwa na kag makaplagyan sang ila personnel sang natugang damage dira may bulan kon pila ang nasustain nga damage. Nagpasalig man ini nga ang NGCP kag Negros Cooperatives ang nagatrabaho gid sang maayo. Ang tatlo namon ka 69 kV serving Noreco 1 and 2 is wala na kuryente kagina pa. Tapos subong naman ang diri naman niya sa aton niya diri sa Bacolod, no, ang amon nga Bacolod San Enrique nga nagaserve siya bali sa Seneco and Noseco, wala naman sang kuryente, no. Ang kabay sa pahayag ni Michelle Vicera, ang Regional Corporate Communication Officer sang NGCP. 26 ka mga kahoy kag 5 ka mga poste ang natumba sa Bacolod City bangod sa kakusog sang hangin nga gintugas sang Typhoon Odette. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Mayor Evilio Bing Leonardia, gipahayag sini nga sa bilog nga syudad 26 ka mga kahoy ang natumba kung sarin tatlo diri ang nagikan mismo sa government center. Suno kay Leonardia, wala siligid palibot ang mga tao bangod delikado gid ang hangin ilabi na mga alas 10 tubtob alas 11 sang kagabi. So sa iya, nagkalahukas man ang pila ka mga kagamitan sa isa ka gasoline station sa kilid sang New Government Center. So diri, alas 11 kagabi, 526 ka mga pamilya kag 2,248 ka mga persona ang nag-evacuate. So sa iya, 18 sa karon ka mga evacuation centers ang ginagamit sa 25 ka mga ginpreparar sa syudad. So sa alkalde, kung magkanay-kanay na, makabalik naman ang kalabanan sa idatag sa ka mga puloyan. Sa syudad, mga 25 kabilog ang kahoy nga nakatumba. May tatlo ganit na sa government center mismo. At that point in time, wala Manila yung palibot ang ilang mga tao kay masyado kag sa delikado sa hangin. Kasi nga ang mga alas 10, alas 11, ang gasoline station dyan sa kilid sa NTC, nakita kugid sa pagkakuan ng iatok, nakalahukas man to. Si Mayor Evilio Bing Leonardia nagpanugyan ng pinuno sang City Disaster Risk Reduction and Management Office sang Bacolod City sa mga pumuliyo nga magaligmat gihapon. Apisar nga nagkanay na ang paghuyop sang hangin sa syudad. So kay Dr. Ana Maria Arni Pornan, mga launa kay inazang kaagahon, nagkanay-kanay na ang paghuyop sang hangin apang makabigini gihapon nga mabaskog kay pabili nga signal number 3 sa syudad. Suno kay Pornan, apisar nga nagagwa na ang bagyo, dapat gihapon nga mag-aligmat. Ay, ang hangin natin at 128 to 122, mas magbaskong pa siya, no? Kung na, sa Japon, ang ating mga pumuluyo, mga ilalugma. Kaya yung nagapagwa na siya, ang ating mga bagyo, naara na siya sa, nag-traverse na siya sa Negros Occidental. May ara pa man mga hangin, no? Na hinay na ang hangin kung para sa kabila. Ang kabahin sang pagpahayag ni Bacolod CDRRMO Head Dr. Ana Maria Laarni Pornan.
May gin-deploy ang Department of Social Services and Development o DSSD nga mga empleyado sa tagsa-tagsa ka mga evacuation centers sa Bacolod na gano'n magserbi bilang camp manager sa tagsa-tagsa ka mga centers. Sa interview sang Bombo Radio kay DSSD Head Pasita Tero, ginpahayag sini nga ang mga staff sa DSSD amo ang nag-designate sa mga lugar para sa evacuees. Suno kay Tero, sa ila gin-predict nga numero naglapaw aktual nga numero sa mga evacuees sa syudad. Suno sa iya may mga naprepara naman sila nga pagkaon kag subong adlaw kung wala na sang ulan kag hangin sarang na ang mga ini nga makabalik sa ilang mga barangay sa karon. Suno sa DSSD Head, wala pa sang may report nga nadulaan sang kabuhi. Sunod diri nagpregan man sila sang preemptive evacuation agud malikawan ang dalagko nga mga halit sa karon masobra sa 2,000 ka mga individual ang yara sa nagkalain nga mga eskwelahan, gym kay evacuation centers sa syudad. Kada evacuation centers naton may ara kitang gin-deploy ng mga employees no sa DSSD para mag-act as camp managers sa kada evacuation center. They're the ones nga nag-designate ng mga rooms no for our evacuees. Daling kay sa gin-reject namon nga number, nag-exceed kani no kay nag-double sila strictly ang aton nga mga families na nag-ara subong nag-evacuate. Si DSSD Head Pasita Tero. Naistorbo ang dalagan sang trapiko sa North Capitol Road kagabi matapos matumba ang pinaka mga poste sang kuryente kag puno sang lunok kag ukon puno sang lunok kag nagbalabag sa dalan atis pamana pag-igo sang mata sang Bagyo Odette. Duha ka mga poste sang kuryente ang natuba malapit sa Provincial Tourism Office samtang natuba naman ang puno sang lunok malapit sa intersection sang North Capitol Road kag dalan Gatuslao. Natumbahan sang poste sa ka-pick-up nga era sa North Capitol Road kusarin sakay diri sa Barangay Kagawa Jonathan Diaz ang Barangay 18 Syudad sang Bacolod. Maswerte naman niya nakagwa ini sa pick-up paagi sa paglabay sa bintana kag wala man ini napilasan. Gini naman niya nagresponde sa lugar ang mga personnel sa Central Negros Electric Cooperative kag Department of Public Works and Highways. Suno kay Bacolod Lone District Congressman Greg Gasataya, may team sang DPWH nga handa magbulig sa emergency response kangay sa mga kahoy nga natumba. Ada sa pagbubo sa madamol nga ulan, gincheckar naman sang team sang DPWH ang mga inlet sang drainage sagod masigurado nga wala sang nagasupon. Ang DP may ara siya dara sang team no nga nagabulig kag magbulig every time may mga need nga mag-augment no for emergency response no kung may mga need for evacuation, kung may mga kinanglanit care nga mga dalanon. Si Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Kagabi, may mga residente man sa Barangay Takuling nga nag-evacuate sa Bacolod City Government Center. Nag-backwit man ang mga residente sa Barangay Singkang Airport kung saan malapit sa 1,000 ka mga pamilya ang napatigan sa preemptive evacuation. Isa naman kabalay ang ginupad sang makusog nga hangin sa Barangay Banago kagabi. Dato sa katapusan nga balita lokal na kapauli na ang duha ka mga mangisda nga taga Banwa sa Irigaran nga namising sa Disyembre 15 matapos magparawod sa sakop sa Banwa sa Binalbagan antes ang Bagyo Odette. Disyembre 14 sang aga nagparawod sa Jobel Tipon 29 anyos kag Noel de la Cruz 19 anyos lon sa residente sa Barangay Enclaro, Irigaran kag sila ang nagpadulong sa baybayon nga sakop sa Banwa sa Binalbagan apang wala sila nakapauli tubtob kahapon sang aga. Nagparigon kapon ang Coast Guard Substation Irigaran sang search and rescue operation sa apang ilagin abort ang misyon bagod matag-as ang mga balod kag peligroso sa mga personnel. Kahapon sang hapon nakitaan sa Daytipon kag De La Cruz sa baybayon nga sakop sang Barangay Linuan sa Banwa sang Kawayan upod ang ila nga bangka. Hilway naman sila nga nakapauli sa Banwa sa Irigaran kag yara na sa Mayo nga kahimtangan. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 33 minutos na nakaligad sa atak ng alas 6 sa aga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition baga detalye na sa nagapangunang balita national, international kag iban pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Sonuman, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos,
Ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong. Tapos, siyempre, bakal bugas ang sobra. Ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya. Ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bombo. Number 1. Number 1 ang Bombo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gasuhan. Para sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 36 minutos na nakadigad sa tak ng alas 6 sa aga. Padayon ko mga nagapamati, nagatanaw. Diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Pons, Espino. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello. Sa dugang mga baldita, nagpanawagan si Manila City Mayor Isko Moreno Dumagoso sa publiko nga hindi magpadala-dala sa mga salasang promesa sa tunga sa mga misleading claims sa mga kandidato nga masaming mabatian sa tiempo eleksyon. Suno kay Moreno, madamo nagapromisa nga magabarato ang bugas, gani hindi pagpatihan ng mga payag nga mangin 12 pesos na lamang ang kada kilo. Inimanang rason kon ang iagugma sa ordinaryo ang mga tao kon nga ang nagdesisyon ini nga mag-apply bilang presidente sa Republika agod nga magtanyag sa seryoso kag highly qualified candidate nga handa magkambyo sang sistema sang panggobyerno sa pungsod nga ginapamunuan sa mga elitista sa nakaligad nga sa 60 katuig. Sunod sa 47 o 47-year-old presidential aspirant, obligasyon niya ang pagtanyag sang inclusive kag equitable government kaya nakasentro sa pagtibong sang kabuhi sang masa bangod kabahin man siya sini. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 haga. Saylo kita sa mga detalye na sa nagapanguno nga balita nasyonal. Masobra 18 ka mga residente ng panigayan sa preemptive evacuation sa G1, Eastern Samar, bangod kay Typhoon Odette. May pinaman ka mga flash floods nga nag-report bilang kabahin sa G1. Ginpasiguro naman sa lokal nga gobyerno nga maobserbar ang minimum health standards sa tanan nga mga evacuation centers agod mapungga ng paglaptas ng COVID-19. Alas 8 kagabi naglabay ang mata sa bagyo sa baybayin nga sakop sang President Carlos P. Garcia sa Bohol nga may katasigon sang hangin nga 185 km kada oras malapit sa sentro kag bagmadlos nga 255 km kada oras. Alas 7:30 kagabi naglandfall ang bagyo Odette sa Bien Unido sa ikaanom nga kahigayunan. Masobra sa 90,000 ka mga persona ang ginsaylo sa mga evacuation center sa pagsulod sang Typhoon Odette sa Pilipinas suno sa Office of the Civil Defense. Sa isa ka online press briefing, gipahayag ni Office of the Civil Defense Chief of 24/7 Operation Center, Jomar Perez, 26,430 ka mga individual o kon 98,091 ka mga pamilya sa Region 7, Region 8, Region 10 kag Caraga ang gin-evacuate. Suno kay Perez, wala sang report sa measures nga naglabot sila sa forced evacuation
kag nakabulig man ang early instructions nila sa mga rehiyon. Gipag saning iya ginalauman nga dugang nga pamilya o kon individual ang magapaydalom sa preemptive evacuation bago mag-landfall man si Odette sa iban nga rehiyon sa mosunod nga minadlaw. As of December 16, suno kay Perez ang available nga standby funds para sa relief ang yara sa 933,436,640 pesos. Samtang gi-report man sang OCD nga 3,855 kama pasahero, 1,616 kama rolling cargos, kag 29 kama vessels ang na-stranded. Samtang 288 kama syudad, kag 180 ka mga munisipalidad ang nag-anunsar sang suspension sang klase kag trabaho samtang nagakusog si Odette. Nagakalapalit ang mga atop kaginbaha ang pila ka mga lugar sa nabagatan nga bahin sang Pilipinas matapos naglandfall si Typhoon Odette sa Siargao Island kahapon sang aga. Santo sa report, pila ka mga infrastruktura ang nagkalaguba matapos nangin violente ang balod sa coastline sang Surigao City sa Surigao del Norte. Nangin mabaskog ba ng tubig sa Siargao Island, samtang sa Butuan City, Cagagusan del Norte, ginpanglupad naman ang mga atop sang balay pagod sa kapbaskog sang hangin nga gintuga ni Odette. Ginbaha naman ang mga residente sa Tubay, Agusan del Norte bangod sa wala untat nga pag-ulan. Nangin kaangay sa mga kahoy kataas ang tubig sa Mandulog River sa Iligan City. Madumduman nga sa 200 o konsadtong 2011, ginigo man ang lugar sa Tropical Storm Sendong nga ginakabig pinakamahalalit sa maragtasang Pilipinas. Samtang nagapatigayon o nagpatigayon man sa evacuation ang rescue operations ng Philippine Coast Guard sa Cagayan de Oro sa pagpanalaslas ang Bagyo Odette. Lakip ng isa ka tuig nga lapsag kag mga senior citizens. Nagluntad ang power outage sa dako nga bahin sang Cebu bagod sa pabaskog nga hangin nga dala sang Typhoon Odette. Suno kay Visayan okon sa Visayan Electric Company Incorporated okon Vico, 95% sa ilang mga franchise area bagod sa pabaskog nga hangin ang wala sang supply sa kuryente. Ang electric utility company ang nagserbe sa mga syudad sang Cebu, sa Mandawi, sa Talisay, kag Naga, kag Subong man sa mga banwa sang Liluluan, Consolacion, Minglanilla, kag San Fernando. Suno sa statement sang Vico, ginsuspend nila ang line restoration kag survey works bagod sa hindi hilway ang sitwasyon para sa mga personnel. Kung mag-trip ang nabilin nga feeder suno sa Vico, hindi nila ma-restore ang kuryente tob-tob nga makalampuas ang bagyo sa Cebu. Nagpanguna sa evacuation activities ang Cebu City Disaster Service Reduction and Management Office kag barangay responders. Sa 6,400 ka mga residente sa syudad ang nag-evacuate bangod sa bagyo. Sa Mandawi City ginpatuman ang preemptive evacuation kagabi kon sa din malapit sa 1,700 ka mga pamilya ang nagpadulong sa evacuation centers. Masobra sa 4,000 ka mga pasahero ang na-stranded sa nagkalain-lain nga post o ports sa pungsod matapos ginkanselar ang biyahe bangod sa makusog nga balod tugan ni Typhoon Odette sulod sa Philippine Coast Guard. Santo sa report gikan sa PCG, hindi magdubo sa 4,358 ka mga pasahero ang stranded samtang 1,969 ka mga rolling cargos, 90 ka mga sakayan kag siyam ka mga motorbangkas ang stranded. Ang mga sea trips nga napektuhan sang bagyo ang yara sa Eastern Visayas, sa Bicol, Central Visayas, Northeastern Mindanao kag Western Visayas. Suno kay Commander Armand Barido, maayo pa nga nagahalong sila kag hindi makompromeso ang kaluwasan sang tanan. So dili dapat mangin proactive kag amoy ni sa karon ang ila ginahimo. Gindugang man sini nga nagtawag sa shipping companies kung pahanugutan sila nga magbiyahe o kung hindi. Ginabison man sini ang mga pasahero nga i-postpone ang ila trips tubtob nga makahalin ang bagyo sa pungsod. Napadawagan nini sa mga pumulihan nga padayon nga i-monitor ang bagyo ilabi na ang mga magagamit sang barko agod makapauli sa ilang pinalaga sa kabuhi sa Paskwa. Samtang 49 ka mga arrival flights kag 50 naman ka mga departure flights ang ginkanselar kahapon. Sa ato sa katapusan nga balita national, madasig nga naghimo sa matikang sa presidential candidate Vice President Leni Robredo kag ang iya mataga-suporta para makabulig sa mga apektado sa mga apektado sang Super Typhoon Odette. Suno kay Vice President Leni Robredo, antes pa maglandfall si Odette pag pre-possession o kung nakahanda na ang bulig para sa mga naapektuhan sang bagyo. Gilo naman ini nga nagpag-iangot sa mga gobernador sa Surigao del Norte kag Dinagat Islands nga sanay lalo matugas kag kakabag
tao agod may bulaan kung ano ang ilang kinahanglan. Ginbutang sa pag-asa sa Signal number 4 ang Dinagat Islands kag Surigao del Norte, kalakip na ang Siargao Island kag Bucan Grandes Islands, kalakip na ang Southern Leyte kag nasilangan nga bahin sang Bohol bangod sa nagkabatsyagan nga epekto ni Odette. Galo naman nga naggiho ang mga kakamping kag sa sugod Southern Leyte, nagparagtag sa 200 ka mga Champurado Cups ang Robredo People's Council o kon RPC sa mga evacuees. Robredo People's Council RPC sa mga evacuees sa bahin sa RTC Eastern Samar, Tacloban kag Leyte. Nagsugod na ang mga volunteers sa pagkayo sang mga relief goods. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligad sa atak ng alas 6 sa aga, kagkaroon sa detalye na sa nagapanguning balita international sa Estados Unidos. Ginpasalig ni US President Joe Biden nga sabton sa federal government ang 1.2% sang balayran sa emergency work sa unang 30 kadlaw matapos ang halit sang buhawi nga naglabay sa Kentucky. Sa iyang pagbisita sa Dawson Spring, Kentucky, ginako ni Biden nga hindi mapatian ang halit sang buhawi bangod ginwasak sila ang kutob sa iya nalabayan. Sunod din, madamo nga trabaho ang kinahanglan nga trabahoon sa masunod nga 2-3 ka bulan antes makabalik sa normal ang kabuhi sa mga pumuluyo. Sa 31 ka mga tao sa Kentucky ang kumpirmado nga patay bangod sa buhawi nga naglutad sang Sabado. Sunod kay Kentucky Emergency Management Spokesperson John Bobel. Sunod kay Michael Chosette, Director sa Kentucky Emergency Management, di si 8,500 ka mga power outages ang na-report sang Martes. Ginaprubahan ni Biden ang disaster declaration para sa Tennessee kag Illinois, kag ginaprubahan man ang major disaster declaration nga sa Kentucky. Kadungan man sang iya pagbisita sa Kentucky, ginamendahan naman ni Biden ang disaster declaration agod mangin available ang dugang assistance kag mapasakaan ang federal funding. Ang kaso o kon ang gasto ang sabton sang federal government ang lakipan sang pagkakas sa mga debris, overtime sa mga law enforcement kag emergency personnel. Sa katapusan nga balita international sa Belgium, ginbasura ni NATO Secretary General Jens Stoltenberg ang panawagan sang Russia nga hindi pag-ilakip ang Ukraine sa palabutod nga membership sa alyansa kag ginpakamalaot man ang provocative military build-up sang Moscow. Sang Huwebes daw sang Russia ang listahan sa security demands kay US Assistant Secretary of State Karen Donfrid nga nagpadulong man sa NATO headquarters sa Brussels kag nagdiscuss ni sa kay Stoltenberg. Nakigsapol man ang NATO chief kay Ukraine President Volodymyr Zelensky kag naghatag sang joint news conference agod ipamilit nga ang anuman nga desisyon sa membership ang isa ka butang para kay Kiev kag alyansa sang 30 ka member states. Saro kay Stoltenberg hindi sila magkompromiso sa right sang Ukraine nga magpili sang ilang kaugalingon nga desisyon kag hindi man nila pag-ikompromiso ang kinamatarong para sa NATO nga proteksyonan kag depensahan ang tanan nga mga NATO allies. Ginpanulugan sang NATO chief nga hindi pag-ikompromiso ang partnership sang NATO sa Ukraine bangod importante ini sa magtimbang nga bahin kag hindi ini threat sa Russia. Sang Huwebes nagtambong si Zelensky sa summit kaupod ang EU leaders kag kalabanan sa maini ang miyembro sa man sang NATO kag ila ginpahayag nga kalabanan sa ila ang naka-ensyende kag nagasuporta sang Ukraine sa nasambit nga conflict. Samtang sa balita sa negosyo, luyag nga paliputon sa mga negosyante sang tunga sa metro ang distansya sa tunga sa mga empleyado sa opisina kag mga customer sa mga restaurant kag establishmento. Iniagod nga mas maramo ang space nga magamit sa mga mamumugon kag mga customer. Apisar nga nakasulod na ang Omicron variant sa COVID-19 sa Pilipinas, kalabanan naman sa maini ang fully vaccinated. Ginpasiguro ni Salvador nga magasunod sa gihapon ang mga empleyado sa mga health protocols apisar nga buhinan ang distansya. Tunga ka metro nga distansya ang luyag nga o kung ang luyag sa mga restaurants owner, bagod lunsay bakurado lang ang ginapugutan nga mag-dine-in. Tanan man nga mas staff ang fully vaccinated na. Suportado nanday o kung sanday anay Health Secretary Manuel Dairit kag Presidential Advisor on Entrepreneurship Joey Concepcion ang proposal. Apang suno ka infectious disease experts nga si Rontgen Solante, hindi pa dapat pagbaguhon apang sulundan sa physical distancing sa karon nga era na sa Pilipinas ang mas makalalaton nga Omicron variant sang COVID-19.
Sa aton sa ring foreign exchange rate, ang baylo sa isa ka US dollar yara sa 50 pesos point 36 centavos. Ang Singaporean dollar yara sa 36 pesos point 76 centavos. Ang Hong Kong dollar 0.06 pesos and 45 centavos. Ang baylo sa isa ka euro 56 pesos point 71 centavos. Samtang Saudi Arabian real naman may baylo sa karon nga 13 pesos punto 42 centimos. Ang average sa presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded yara karon sa 56 pesos point 70 centavos tub-tub sa 58 pesos point 69 centavos. Ang premium yara sa 57 pesos tub-tub 70 o kon 57.70 pesos samtang tub-tub 59 pesos point 69 centavos. Samtang ang diesel naman ara sa 45 pesos point 10 centavos tub-tub 47 pesos point 09 centavos. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 50 minutos na nakaligad sa takna nga alas 6 sa aga. Sa balita sa patag sang hinampang, nalutsan sang rain or shine ang makusog nga depensa sang Phoenix Super LPG sa skor nga 90 batok 89. Nanginyabe sa kadalagaan si Ray Nambatag pagod napasulod sini agi ang pull-up jumper sa nabilin nga 22.2 seconds agod nga matay sa 88 all. Ang ampang magluwas diri nakakuha may ini sang foul sa kay Chris Banchero. Gani nag-abanse sila sa 89 to 88. Sa nabilin nga 8.7 seconds na foul sa Mark Burburan kay napasulod sa ang iyang free throw. Mera pa kung tanis ang tsansa nga madala ni Banchero ang ampang sa overtime apang na pierde ini. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 aga. Kag sa Showbiz News, hindi madayon ang finale sa Miss World 2021 nga patigayon kunta ni sa Puerto Rico subong nga tuiga. Sa press release gid pagwa sa Miss World Organization nagsapol ang mga virologist kag medical experts nga gin-hire agud mag-oversee sa Miss World 2021 event kag pagdiskusyon sa Puerto Rico Health Department nakasugtan sa mga organizer nga ipaiway anay ang globally broadcast na finale sa Puerto Rico Coliseum Jose Miguel Agrilota sa masunod nga 90 ka daw. Ini matapos nga 17 ka makandidata sa Miss World kag personnel ang nagpositibo sa COVID test. At sa desisyon sulod sa mga pageant organizers, nagpatuman na sila sang additional safety measures para sa mga contestants, production team kag spectators mga dagsak ang risko sang impeksyon sa stage kag sa dressing room. Apang silang nagdesisyon nga temporaryong i-postpone ang event matapos nga nadugangan ang positive cases kahapon kag matapos man ang pagkonsulta sa mga health officials kag experts sa Miss World magabalik ang mga kandidata kag staff sa ilang mga home countries kung maklear na sa mga health officials kag advisors. Nagalaw naman ang Miss World nga makabalik ang mga contestants sagud nga mag-compete sa Miss World Crown. Kahapon liwat nga ginpasalig sang Miss World Philippines sa mga fans nga negatibo sa COVID test ang pambato sa Pilipinas si Tracy Maureen Perez. Ang announcement sang organization na nagwa kasunod sa mga balita kag espekulasyon langot sa health conditions sa pila ka mga kandidata sa Miss World 2021. Sa Miss World Philippines, na-clear si Perez nga mag-participate sa Coronation Night. Ang Coronation Night sa Miss World 2021 ang patigayon kung tani karon sa gabi oras diri sa Pilipinas. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 8 minutos na nabilin at magabot ang takna ang alas 7 sa aga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindunong sa inyo sa Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sa Biyernes, Disyembre 17, tuig 2021. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Pons, Espino. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Kag sa ito nga Omicron variant sang COVID-19 nakasulod na sa pungsod. Apang daw sa wala lang sa aton bungog. Hindi kaangay sa nagliligad nga mga variant, lubos nga ginbantayan kag gintutukan. Siling sang WHO hindi ini makatalagam. Apang ang kadasigon sa paglaton ang tuman. Pero nga ang daw ini ang wala matalupangdan. Tungod bala sa ediksyon nga nagahilapit na lang. Kung liwat naman abi nga i-report ang pagsaka sang kaso,
base ang kampanyanay ang marimalaso. Kay mangin hindi na pwede ang pagtililipon, show of force hindi na kitaon. Kung amo ang kaso sang corona, ginintrahan sang politika, pwede nga ini ang panubuon, pwede man nga ini ang pasakaon. Ang ini nga pauna-una pananawan ang ginpadala ni Leo Pasigado sang Bago City, Negros Occidental. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info.